Ginkalipay sa mga pumuluyo sang syudad sang Iloilo ang tuyo nga pagbalik sa mga judging area sa city proper area sa Dinagyang Festival 2027. Sa interview sang Bomba Radio kay Benji de la Cruz, anay warrior sa Dinagyang, iyagin payag nga gusto gid nila nga mga pumuluyo nga ibalik ang mga judging areas diri sa city proper agud indi nga makapuyan ang mga nagapasakop sa nasambit nga aktibidad. Sunasaya tama kakapoy para sa mga warriors ang judging area sa bunga tuig kung sa diin nga matulod pa ini sila sang ilang nga props nga kabugat kag kadalagko. Dugang pa sini nga daw indi Dinagyang Festival ang natabo subong nga 2026 bangod wala sa mga banderita sa palibot nga nabatsyagan sa mga tawo kag indi ang mga ini maka-enjoy sa paglibot. Nagpahayag man ini nga indi siya satisfied sa natabo nga Dinagyang kay nadamo lang ang mga tawo sang gabi kag jutay naman sang adlaw. Sa judging area kung diri lang sa city, okay na. Malipay, kinagap bilog ng Iloilo. Kasi siyempre city na yung ano mo. Yan yung ka-city nga celebration, di niya kalapas ha. May celebration man yung lapas, may lapas man na sila yung pista nila ng ilaman. Kung sa banderitas, kahit siyempre mabalaan niya man yung gyapon ng celebration sa Dinagyang ang kapistahan, bala nga ginatawag. Ang ni senior Santo Niño, wala mo na yung ginano. Yung desisyon ng ila, may siyempre makibot mo ng tao nga wala sa banderitas.